Wala na kapugong ang mabugnaw nga tiyempo agud magtipon sa dahig Netherlands sa mga pamilya kag mga taga-suporta sa mga biktima sa nga drug war na Presidente Rodrigo Duterte. Karungan ina sa pagpanigan sa confirmation of charges hearing kahapon sa interview sang Bombo Radio kay Kara Tagkawa, miyembro sang Bayan Europe. Iagin pahay nga mainit ang pagbantay sang pamilya sa mga biktima. Apisan nga naglabot na sa pulo ka tuig ang ila paghulat para sa ila ginasinggitan nga hustisya. Suno pa kay tagawagin na tinguan sa ila grupo nga mangin malinong ang ila nga pagtililipon kag wala sang tensyon sa tunga sa mga ini kag sa mga supporters ni Duterte. Dugang pa sining sang nagdigad lang adlaw, nagpadigan man sila sang bantay katarungan week nga may katuyuan nga magpalabot sa ilang nga mga panawagan kag ginapangayo nga hustisya para sa mga biktima sang jaguar ni Duterte. Nagalaom ang mga ini nga pisar wala nagtambong si Duterte sa hearing kahapon. Magatambong na ini sa masunod nga mga hearing agud mapatsagan sa presidente ang mga hibubunot kag singkitan sa mga tawo nga nadulaan sang miyembro sang pamilya bangod sa drug war. Suno pa kay Tagawa nga kinahanglan ni pakigbato sa mga tawo ila kinamatarong sa subong ation kag panindugan ini bangod kinahanglan nga bayaran ni Duterte ang mga ginhimo niya nga paglapas sa tawhanon nga kinamatarong sang tion sa iyang administrasyon. Natin paulit-ulit, ito ay isang hakbang lamang, unang hakbang lamang, at ito ay hindi lamang usapin ng panawagan ng hustisya para sa mga biktima ng war on drugs. There were many victims of human rights violations during the Duterte administration. Kasama dyan ang mga kababayan natin na sa iba't ibang bahagi ng bansa, even sa Iloilo, ang pinaslang under the Duterte administration because they were very vocal, because they were activists, because they were community workers, mga church people. Kasama nga dyan si Jory Forquilla and many other outspoken human rights defenders. So we really have to speak up about this. And also, of course, including a lot of peasant communities, Tumbandok massacre, the indigenous peoples who were victimized by the administration. So this is just one step. At sinasabi natin, marami pang kaso ang dapat litisin at panagutin dapat si Duterte.